Ang tagna nagasugid sa aton subong nga adlaw kung anong may tabo sa buwas kag sa palabuton. Ang pagtuon subong, simanal nga pagbusisa, pag-review, o kung pagtuon sa atong leksyon sa eskwela sa Batika, ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay Ilonggong translation sa atong weekly Sabbath School lesson nga ginatun-an sang tanan nga mga kauturan kay tanan mga kaiglesiyahanan sa bilog nga kalibutan. Ako si Pastor Luisito Tumado inyo mason sa nga host sa siniatong programa kag ari karon ang aton nga mga banggiitan, mga pamag-ang sang aton nga iglesia kag sang aton nga eskwelahan labi na sa School of Theology ang akong mga bisita sa buong. Una na akong pakilala ang aton nga senior church pastor sa aton simbahan diri sa college, sa CPAC, wala sa iba, si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, mayang adlaw sa iyo. Mayang adlaw, Pastor. Mayang adlaw, Pastor Gerardo. Kaya sa aton man mga kauturan, kag mga kaabyanan nga nagapadayon, nga nagasunod sa sining program. Yes. Thank you, Gid. Ikaduha na akong napakilala sa inyo, siya ang aton nga Dean sa School of Theology diri sa CPAC, wala sa iwan. Sang liwan, si Pastor Dr. Rafael Carado. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man, Pastor, pod kay Pastor Delbert, kag sa tanan nga mga nagapamati no sang aton nga programa, mayong adlaw gid sa inyo. Kabay pa nga aton naman mahangpan ang bag-o naton nga leksyon subong semester. Yes. Ari na kita sa aton nga nauna nga semana sining aton ikaduha nga trimestre, first Sabbath of the second quarter. Kag sa sining quarter and until sa Hunyo, mga kauturan, ang atong tunan how to study Bible prophecy, allusions, images, and symbols. Kagari na kita sa sining unang quarter, ang aton nga author sining aton nga leksyon, siya ang speaker sa aton nga Voice of Prophecy program sa aton General Conference. Wala sang iban si Dr. Sean Bonstra. So hindi pa si Pastor Delbert magbasa sa aton sadsaran na teksto aton na iduko ang aton mga ulo, mga kauturan. Sa siningatiyon niya, kami liwat nagapalapit sa imo Ginoo. Amon ikaw ginapasalamatan. Imo naman kami tagaan sang kahigayunan nga makatuon. Labi na gid sining may importante nga mga pagtuon kung paano namon hangpon, paano namon intindiyon ang mga tagna sa balaan nga kasulatan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga amon manunubos. Amen. Yes, Pastor. Ang aton sadsaran nga teksto makita naton sa Jeremias kapitulo 9 bersikulo 24 nga nagasiling, kundi ang magahimaya sa sini nga siya may paghangop kag nakakilala sa akon. Nga ako amo ang Ginoo nga nagahikot sing kalulo, sing katarungan, kag sang pagkamatarong sa duta. Kaysa sining mga butang nagakalipay ako, nagasiling ang Ginoo. Amen. Pastor Delbert, Pastor Rafi. Ang Biblia hindi lang kay kasulatan nga literature, hindi lang history. Okay, hindi lang mga experiences sa mga katawan sa historical records, kundi may propesya man, may tagna, may mga butang nga ginahambal, ginasugid na subong nga umalabot pa. And that's one of the uniqueness of the Bible nga ikumparar mo sa iban nga mga literature materials. And that's how that's why the Bible is par excellence. Yes, Pastor Delbert. Ano pagid ang aton? Kay iti ang aton tunan subong
is about prophecy. How to study, not prophecy itself. Yeah. Kundi how to study prophecy. Yes. Sana sali mo na, Pastor, no, kay kung kaisa may mga pauturan kung kaisa or mga tao nga naglikaw sa pagtuon sa Yes. propesya. Kay siling nila daw ka budlay hangpon ini nga mga butang. Kag daw kung kaisa may mga tao man nagaangkon nga magtuon ka sa propesya daw damo pa imong problema maangkon kaysa sa masolbar mo ni. Yes, and that's it. And then, yes, Pastor Rap. Imo gini, one of the reasons why I invited you for the first time. Kay imo gini mga kinaon, Pastor, about prophecy, about Daniel and Revelation. So, diri sa aton introduction, Pastor, ang akon diri ma-share no nga ang Ginoo gusto gid magpaalinton kag mag-communicate sa tao. Yes. Magpaabot sang iyang gugma pinaagi sang iyang tagna. Revelation mo na gitawag ang last book nga Revelation o kon pagpadayag, unveiling, apocalyptic, no? Kay gusto sang Dios nga ipakilala ang iyang ipakilala kung sino siya kag ipahibalo sa tao kung ano ang mga butang na umalabot. Kay sometimes, tungod sa kadamo na sang fake news sa kalibutan, kadamo na sang mga butang kung hindi siya nakabase sa insakto nga pagtuon sang pulong sa Ginoo, ang tao sa sining ulahi nga mga adlaw pwede gid siya lihis sa iya nga dalan. And that's correct. Kanami sa punto nga lihis. Matalang. Matalang. Yes. Kasi you mentioned about fake news, Pastor. So, unang mga 10 years ago and mga 10, 20 years ago, wala nang tawag nga fake news. Wala. Karoon lang na nagabot. So, there is a tendency nga ining bala ang propesya, ang Biblia, mangin fake news man. Kung hindi naton, ma-explicar, kag matunan sang proper nga pagtuon. Yes, siguro isa sa mga nakita sang Ginoo, siyempre ang Ginoo is omniscient, no? Yes. That in the last days magdamo ang mga kaalam sang tao. So sa kadamo sang kaalam, magdamo man ang mga istorya-istorya. Yes. So ining pagpadayag niya sining ulay nga mga adlaw pinagi sa propesya, isa sa pamaagi nga sa diin ang tao magiyahan in these last days. Balik ko, Pastor, hindi daw kanami kin punto. Fake news. Nga, ini nga fake news, nga yung mga tendency, mga ideas mong sang fake news, ginasakyan man ni Satanas. Sakyan sa gid. pag-interpreta naton sang Biblia. Yes. That's yes. it. Kaya ginatag ini nga Biblia, Pastor, hindi para sa iban, para sa tao, nga mangpan ka maintindihan sang tao. But galing amo lang na, kinanglan gid maukod. That's why ang atong leksyon sa mga quarter, how to study prophecy. Mga prinsipyo. Mga prinsipyo sa Yes. prophecy. Yeah, Pastor Delbert, Sunday. Whoever reads, let him understand. So, ini siya nga mga pinulungan sa bagay, ginhambal ni siya ni Jesus mismo. Referring to, napanungod siya sa libro sa Daniel. Kay kadamo sa mga sana siling ko nakagina, Pastor, no? Kadamo sa mga butang kung kaisa daw hangpon nimo hanungod sa tagna. Pero ang focus naton diri hanungod sini nga prinsipyo kung magbasa ka siling sang Revelation man bugna kapitulo 1 bersikulo 3 bulahan, and then there are blessedness right there. The invitation in Matthew 11:29, kari kamo kung nabugatan kamo magtuon kamo sa akon. So the intention of prophecy is Christ himself. Siya mismo. And then Jeremiah 9:23 to 24 ang ginbasa naton kay ginangasadsaran naton ng teksto. Kung may ipabugal ka, hindi suno sa imo gahom o kung hindi sa imo kaalam, kundi nga nakilala mo siya. So, the focus of prophecy is to know the attributes who God really is. Kung ano siya sa iya kinaiyahan, kinaandan bilang Dios, and then kung ano siya sa aton, sa pag-relate sa aton relasyon. Yeah. Ang Biblia, Pastor Raf and Pastor Delbert, ang pagtuon may tungod sa Ginoo, sa Diyos. Yeah. Hindi ta makakadto sa langit, hindi man ta katungkad sang pagkakaalam sa Ginoo. That's why gintagaan kita sang Biblia nga
reachable ang punto dira nga pwede reachable nga mahangpan naton ang Dios, even though we cannot comprehend totally God, but at least pinag-Biblia we will know a bit about God. Yes, Pastor. Yeah, ang Biblia nagahambal, bulahan ang nagabasa. Bulahan ang nagahangop. Bulahan ang nagapamati. Kag bulahan ang nagahimo, no? Sang mga butang sa propesiya nga ginhambal sang propesiya. Pero siling diri kinahanglan ang kung magabasa kinahanglan man intindihon. Yes. Actually, no, Pastor, sa pag-study sa prophecy, madamo nga mga angles. Gitawag natin ini sa technical terms, school of thoughts. May mga nagkalain-lain nga interpretation. Kung aton i-allow naton nga gamitan naton ini, may ginatawag naton nga idealism. Okay, may ara ginatawag nga historicist. May ara ang preterist, may ara futurist, may ara man idealist, no? Initanan sila nagkalain-lain ang ilang paghangop sa propesiya. Amuna nga hindi no sa aton nga mga kauturan subong nga nagatuon sang propesiya, hindi siguro nami nga mamati lang kita sa YouTube o kung sa mga magkuha lang kita sa mga any website, kinanglan aton gid ni i-analyze, i-intindihon, i-critic kay nga madamo sang mga interpretation no nga ginasuggest sa mga critical scholars nga in which sa pagtuon sang pulong sa Ginoo imbis nga mangayo sang guidance sa balaan nga espiritu, no, imbis nga i-allow ang Biblia nga mag-interpret itself, nagabasa sila sa Biblia para makit-an nila ang sayop nga mga interpretation. So ang ilang ginapangita is paano magsayop ang ginatudlo sang iban. So imbis nga tun-an para mahangpan, tun-an para nga mahimuan sang sayop. So muna nga sakto gini atong leksyon nga kinanglan intindihon gid ang pulong sa Ginoo. Yes. Pero ang saad, Pastor, nga maintindihan gid kay ang Dios gusto gid siya nga making istorya. Kay gusto niya gid makabalo ang tawo kung ano ang mga butang nga molabot. Gusto gid siya nga makahangop kita. Yes. Makatungkad kita. Yes, before na ko niatag ang Monday sa kay Pastor Delbert, ang aton leksyon may napulo ka mga prinsipyo how to examine prophecy. Ang number 1 there, reading it candidly. Yes. In other words, basaw naton ng teksto gid nga maukod gid. Reading it carefully nga may mainukoron. Reading it artistically nga there is beauty sa sina nga ang aton ginabasa. Reading it contextually within the context. Kag reading it intertextually. Okay. Kung anong ginambal sa ibang nga teksto. Ang ikanong, reading it spiritually, reading it intelligently, reading it corporately, reading it existentially, and reading it ethically. So those are the principles nga in which amo ni ang aton mabalaan within the quarter sa sining nga mga prinsipyo. Meaning, Pastor, may mga prinsipyo, may mga rules ang pag-interpret, sa pag-intindi no sang propesiya nga kinanglan sundon. May arabi kita mabatian, Pastor, nga bisan sa within no sa sulod sang iglesia, may mga tao, mga magambal, mga sige da ka pumati sa mga nag-graduate sa IAS kay influensyado na sila sa theology sang mga protestante kaya mga libro sa protestante no, di ba? Mabatian tanay. Pero mga kautoran, ang technicality sa pag-intindi sang propesiya ara sa kamot sang mga scholars naton. May ara gid ya kahibalo sa pag hindi man way ko gahambal nga hindi maintindihan sang mga normal nga no nga ano. Pero may mga technicality para sini itong gihambal nga reading it reading is aesthetically. Di ba? Ang bot singa nun sina nga may mga pattern ang Hebrew, may mga structure ang Hebrew prophecy. Nga kung imo lang sundon, malipay ka. Nga kung imo there is beauty. Yes, kung may mo maintindihan ba ang mga
kaya hindi kita ka-avoid sa term mga chiastic structure nga may mga structure siya nga gina-arrange nimo kung maintindihan nimo na makuha gid nimo kung ano gid gali ang insakto. Like for example, ang parallelism, ang parallel sang between chapter 2 sang Book of Daniel, chapter 7, chapter 8, chapter 9, kung himuan mo na sang parallel, tapos ang Book of Daniel kag Book of Revelation himuan man nimo sang parallel, makuha gid nimo ang insakto nga interpretation. Amo nang siling dira, let him understand. Pero kung i-despise naton ining mga technicality, well, may ara gid kita siguro nga tendency nga masayop kita sa pag-interpret sa scripture. Kay hindi lang basa nga dugabasa ka lang hiligay nun. Dugabasa ka lang comics. Because iniyang literature ang Biblia is really divine inspired literature. Nga ang original nga mga Hebrew, ang original nga mga Greek, may magbasa ka, may beauty. Ang mga Cebuano, ang mga Ilonggo, may ara nga daw rhyme bala. O nga sa punta-punta. Pagbasa mo daw kanami, Luha, daw balak. Nagabalak na. Ang Biblia is full of that. And most of that, ang Biblia. Kagang history pag isang Biblia. Yes, Pastor, let what God wants us to understand Him. So antes ko na magkanto dito, Pastor, sa Monday na ang gamay kag praktikal lang gid nga butang nga pwede mahimo sa aton mga kauturan sa pagtuon sa ato leksyon sa pagkakaroon sa prinsipyo sang propesya. So ang Biblia hindi lang isa ka PS o isa ka pisa sang literature. Kinahanglan sa nasiling naton sa kagina sa mga bersikulo, hibaluon naton diri ang Ginoo kag pamatian naton ang Ginoo. That is our intention. So we need the right tools. Which is partly na discuss na kagina ni Pastor. Kanami isang punto mo, right tools. Ang mga pamanday ka, nami imo obra kung sakto, imo mga gamit. Right attitude. Right attitude. And then with the guidance of the Holy Spirit. These three siguro enough na para sa aton kag mahibaluan kung ano ang gusto ipahamtang sa aton sa Ginoo. God wants us to be to understood. In our vocabulary bilang mga tao limitado aton. Pero ang Ginoo Jeremiah, siling sang Isaiah, ang akon hunahuna mas labaw sa inyo. So God is not out of vocabulary. He wants to communicate. Ang problema, ari sa aton. Nga hindi naton maintindihan ang Ginoo. Siling sang Psalms 139 verses 1 to 6, kabalo ko sa imo pagpungko, sa imo pagsaka, sa imo pagtindog, I know you. Siling sang Ginoo. So He has a lot of understanding of us. Siling yaman sa Psalms 147 verse 5, His understanding, ang iya paghangop is infinite. Ang aton niya limitado. Ang iya wisdom, ang iya ihibalo is with depth. Hindi naton matungkad ang kadalumon. Ang iya judgment is unsearchable para sa aton nga mga tao. So He knoweth all things. Kabalo gid siya kag ang iya tagipusoon mas dako pa sa aton. So in short, God is omniscient and He has all the understanding. Ang ako lang di karon is pero siling sang 2 Timothy, ginhatag niya sa aton ang tanan nga kinahanglan naton para nga ihibalo para sa aton kaluwasan. That's the point. And that's the point of prophecy. Yes. I don't know. Yes, I know nga prevalent sa aton karon, madamo sa aton mga kauturan nga kalangkag ano man ang bag-o, ano ang sunod matabo. And that is our motivation kung paano kita magtuon sang propesya. But then in this presentation, akong pamalandungan, I don't know, Pastor, sa inyo nga duha, na I think God does not focus to things we do not know. Yes. He focuses sa objects ng kaluwasan to illustrate sa iyang plano sa natabo na kag kung ano pa ang iya posibleng himuon para sa aton in terms of salvation. That's correct. Before na ko netagi Pastor Carado, God does not want us to comprehend kung sino gid siya. We don't need to be like God in order for us to be saved. What God has given us enough for us to have salvation. And that's the point. Yes, Pastor Raf. Yeah, I believe ang madugang na kundiri nga sa pagtuon sang propesiya no mga kauturan, it will lead us magadulong sa aton sa pagkilala more kay Jesus Christ, no. So
ang propesiya hindi siya puro numero, puro number, puro symbol. Okay. Actually, kung aton basahon, makita naton si Jesus Christ pirmi sa kada chapter, kada narrative sang propesiya. That is why ang issue sa Book of Revelation sa last is whether it is a revelation of Jesus or it is a revelation about Jesus. No? Yeah, that's it. So, and we believe that it can be both. Pero ang pinagigkano is, tudlo naton is, ang Book of Revelation is a revelation about Jesus. Yes. It is telling us who is Jesus. Yes. Muna nga kung gusto tayong balon ang iyang pagka-Diyos, ang iyang pagkatao, Yeah. ang iyang plano sa iyang mga tao, it is by studying the Book of Revelation. So it's not about secret things. Hindi secret. Ano mga sekreto pa ito nga dapat akayo naton kay. Okay. We don't need to know everything. Yes. Ang ginhatag, Of course. ang punto lang gid sang Biblia is that nga mabalaan lang kung sino si Jesus. Yep. And that's enough for our salvation. Yeah. Pastor Delbert, shut up Daniel, shut up this word. And then ang in contrast sina ang ginhambal naman sa kay John the Revelator, do not seal, but open it. How it is, how we can reconcile this one. Yeah, Pastor, no? Sa sining teksto, shut up the words. Ang ako lang din na mulalungan sa sining presentation sa sining nga lection naton is that sama-sami ato ni ginakutlo nga teksto. Kag it is reasonable nga sa ulihing adlaw dugang ang ihibalo kag madamo ang madalagan kag magakadto, and then sama-sami ato ni ginapahanungod sa aton katapusang panagon in which ang increase ang knowledge karon in locomotion, aton transportation karon, and it's fit into our sitting. Pero kung aton mo malalungan kag hibalon pagid ini siya shut up the book na hanungod sa libro ni Daniel. It is quite distant. Yeah. Compare to the book of John in the book of Revelation, which is John nagsiling siya, niyang panahon lapit na, is at hand. Pero I would like to note what is in between Daniel and John, and that is Jesus. And then in Matthew 24:15, sabi niya, ibaluan niyo ang libro sang Daniel. So, ano ang ginsilyuhan, ang libro ni Daniel? Tubtob sa no? Sa katapusan nga panagon. Pero akong diri gusto i-lead, gihaan naton mga kauturan nga hindi lang ni siya nahanungod sa aton presente nga panahon ang application nga knowledge shall increase and many will run to and fro. Ini siya nahanungod man ni siya sa pag-establishar sang Ginoo sa panahon nga sa tapos sang pila pastor 260 years. So ini siya nga pag-increase sang ihibalo, pagdugang sa ihibalo, pag-ihibalo nahanungod sa kaluwasan, nahanungod sa tagna, nahanungod sa mga butang dira sa libro sang Daniel. In which for me, as I've quoted Matthew chapter 24 verse 15 as been referred to Jesus, this thing does not really happen in the Maccabean period. Kay si Ginoong Hesus is after the Maccabean period. And then when we go into parallelism kag sa text reference niya sa Biblia, gin-compare dayon dito sa kay John. And John also is after the Maccabean period. And this comes to the end of 1,260 years in 18th century, wherein the movement, the prophetic movement again, the knowledge of the salvation and the knowledge of prophecy and the book of Daniel increases. Amen, yes. Bao, kadalong-dalong pastor. Pastor Rap, I know you have a better, not necessarily better, but at least daw sili-simple nga pag-explicar sini. But sing ano no nga sa ako na intindihan no, sa Book of Daniel nga sa panahon ni Daniel way pagin reveal, wala pagin fully Gintaguan na open no ang kung ano ang mga bagay nga gipakita dito kay Daniel. Isa sina sa mga propesiya amo ang pag-abot sang
Little Horn, paghari sang Little Horn, Yes. ang epekto sini sa mga katawhan sang Dios. Pero ang shut up the words diri, no? May ara man gud gusto nga ipakilala ang Dios before the end of time eh. Ining nganong gambal ri shut up the words. Ining words diri sa gambal ni pastor is ang libro ni Daniel. Ati ang pamangkot san o natabo ang end of time. Siguro mo ni mga pamangkot eh. That's it. Sano ang time of the end, no? Sano ang time of the end. So kung imo tun-an ang propesya mga kauturan, may ara nga dissertation si Fandel sini. Iya gin tun-an nga ang time of the end is after 1,260 days. Ti ina mga 1798. Meaning to say, pagsugod sa mga 1700s, pastor, amo na ang time of the end. Kung amo na ang time of the end, amo na ang time nga ablihan na, no, magsugod na ang pag-open ang word kay ginsiliwan mo sa time ni Daniel. Matapos ang pag-abot sa time of the end, bali ma-open na siya. Ano ang natabo sa history? Actually, mga kauturan, after some period sang Dark Ages, kay amo to gyang balgay na nga, ang 1260 period siya sang Dark Ages. Pag after some period sang Dark Ages, nagawas ang movement. Correct. Ang movement nga ginapanguluhan ni William Miller. Anong ini nga movement? Movement ini sa pagpangwali sa mayong balita about sa pagbalik ni Jesus Christ, di ba? Sa aton pa, ang ginasiliuhan nga words diri para sa ako, no, sa Book of Daniel, ang pagpadayag sang gingharian sang Dios. Kay si Daniel, for many times, ga-mention siya about the kingdom of God, the kingdom of, it's about the Son of God. Iya ginahambal ang Son of God, kingdom of God, pero wala pa to nag-abot sa time ni Daniel eh. So, ang kingdom of God, nga ginapakilala diri, amo ang umalabot nga gingharian sang Dios, in which ang pag-abot ni Jesus Christ nga ginwali sa mga tawag sini, mga Millerites movement. So amo ni ang pag-abli, no, pastor, sang nasilyuhan. Yep. During Dark Ages, ginsugdan ini pagpangwali, kag nagawas ang ginatawag nga Advent movement. Kag amo ini ang nagawali sang three angels message, kag amo ini ang remnant church, kag amo ini ang mga tao nga nagatindog kag nagapangwali batok sa gamay nga sungay, batok sa pagtulun-an sa gamay nga sungay. So in these last days, insakto gid ang propesiya nga ablihan, no, ang nasilyuhan, no, nga mga palanan-awon ni Daniel nga kinanglan iwali, no, sang remnant church sining ulahi nga mga adlaw, pastor. Yes. Hindi ko ka pa nabawaw. Ang teksto, Pastor, Daniel 12:4. Okay. Daniel shut up is read away. Okay? Tub-tub sang ang tion sa katapusan. Diyon sa katapusan. Kag madamo, ang knowledge will increase. Will increase. Ang akong punto di Pastor, nga sa sinaang panahon, hindi pa gin mainsindihan sang tao. Oo. Kaya During the end of time, ang knowledge, iabrihan na sang Ginoo about prophecy. Kaya hindi na yung prophecy, wala na yung ginatunan pagani sa mga disciples sa una. Wala pa. Oo. Ari pa yan sa 1844 when the Advent movement came, which this knowledge had increased already. Now that's the time for us to open it for study. That's good. That's my simple take. This understanding is not available sa sina nga panahon. So hindi pa para sa ila. Yeah. Okay. And that's the point. Why nakita isa naman kami minuto ang nag-ano ni. But at least ang punto dire. Dungagan ko lang pastor, no? Kay Very nice. may mga truth nga nasilyuhan yes, nga nadula hindi pa mo. bagay. Oo. Isa sina amo ang nadula nga Sabbath truth. Isa ina amo ang judgment, Yes. no, ang pag-abot sang paghukom nga ginahambal ni Daniel. Tanan ini nga mga Sabbath truth, second coming, Great controversy. about kay Christ,
about sa concept sa great controversy between Little Horn kag ara na ni gipadayag na ni sa panahon ni Daniel. Yes. Pero subong lang gid ni ginpadayag after sang 1798, no? 1800s. Pero pastor, ang gusto ko gid i-emphasize diri mga kauturan nga ang kinahanglan naton initun-an tungod kay amuman ina nga panahon ginpagawa sang kalaban ang counterfeit nga Correct. interpretation. Correct, No? Ang historicist nga interpretation nga kanami nga halos tanan mga halos gani mga Baptist, mga reformers nagadawat sina nga mga interpretation, pero later on may ara counter interpretation nga ginpagawa sang mga tao man, mga scholars man nga against sini nga mga interpretation. Amo na nga sa pagkakaron kinahanglan ang tao magtuon gid kay kung hindi mahulog siya. May ara ka apat ka school of interpretation, pwede siya mahulog dito sa tatlo ka mga interpretation nga sayop. Okay. Wala na gid kita panahon mga kauturan. Ini ang aton nga Thursday figurative or literal. Literal aton na matunan. Studying the word literal aton na matunan. Or at least kanami sa aton nga punto. Ang isa lang before I will give you your last take, Pastor. Ang isa lang akong kapunto. Ang second coming, ara na nga truth. Bisan dito pa sardin sa gibin. Okay. Pero wala na nila ginatunan mayo dito kay wala pa nga ng first coming. So iabrihan na sang Ginoo ina nga mga nasilyo nga mga kamaturan. Okay, at the right time. Nati amo na sa sumungti ang aton nga simbahan is second coming, Advent o Adventist is about second coming, and then about the 7-day Sabbath, so forth and on. Na may mga kamaturan nga wala sa una, ara na ya from the beginning, from the start, ara na, but wala ginahimo subject matters kay hindi pa bagay sa ila. Karon niya, ang prophecy is for us already because as Seventh-day Adventists, we are a prophetic movement. Napundar kita because of prophecy. And that's our work, Pastor. Kagato na mga responsibility to tell the world about the prophecy, about the things that would happen in the future. Pastor, last time. Pastor, sa aton mga kauturan kay mga kaabyanan sa pagkakaroon. So, dumdumunan natin to kagina akong ginhambal nga we need to have the right tool. Yes. And of course, the right method. Hindi lang ta kung ano-ano sisaon naton sa nagakaigo ang kasulatan. And then we have a right attitude. Siling sang 2 Timothy, ang tinutuyo sang kasulatan, ang paggiya sa aton sa pugos nga himpit nga pagkamatarong. And then, with the guidance of the Holy Spirit, kay kabalo ko, theology is progressive, hindi lang theology, kundi ang aton pagtuon progressive. Yes. Ang aton paghangup. Even in new heaven and in new earth, we will still we will studying the wonders of God's love. Yes. Yeah. Pastor Raf. May rason ang Diyos, Pastor. May rason ang Diyos nga gingamit niya ang mga figure, symbol, parable, other figure of speech sa Bible. May rason ang Diyos. Kag ini nga mga rason iya man inigin pahamtang sa Biblia. Kag ang prinsipyo gid is let the Bible interpret itself. Kag hindi kita magadepende sa mga YouTube lang. May ara subong ko subong na encounter nga ang ilang manugtudlo sa propesiya ara sa YouTube. Way kani sila kita sa itsura. Voice lang ang nagagawas sa YouTube, pero grabe ang ilang pagtuo kag dawat sang ginatudlo sang sina nga tawo nga ara sa YouTube, no? Mga kauturan, so ari kita magatuon kita sa prinsipyo. Actually, why gid naton na saysay, Pastor, no? Ang mga prinsipyo isa-isa, why kita panahon nga Majing isa lang ni ka simana mo principles isa ka semester nato ni ginatun-an ang principles of interpreting the prophecy. Damo mga kauturan ang mga prinsipyo sa pagtuon sang Biblia o kon sang propesiya. Busa akong mambal is learn, kung may time kita learn, no? Basa usumala pa let the prophecy be understood.
in a proper way, upod sa tabang sa balang nga Espiritu, I believe, mabless kita kag ang aton nga iglesia. Yes, and that's correct. Mga kauturan, kadamo pagid. Kadamo sa mga prinsipyo, kaya na tento, may luwas na sang tendamo pagid nga mga technique, pamagi tools, right tools, ni Pastor Delbert, nga aton mahangpan ang propesya. Next week, we'll be study about the foundation sa Genesis. Ara dira ang principle of first mention. And then, third week, ara dira aton naman tunan ang mga images halin sa kaminyoon from marriage. And that's it. We have still a lot of things. And I am excited. Wala gani namon maubos suwang ang mga puntong inugatag sa sininga simana. Because puno kita, mga kauturan. Let's all be excited. Sa hindi pa si Pastor Rap, mga kauturan, magbasa, magpangamuyo, akong liwat pasalamatan. Ini nga nga mga sponsors. Nga hindi gid ko matakan sa pagpasalamat sila. Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Doctors Erwin and Ruda Hardenico, ang mga magulutod, Alex Pejadero and Ma'am Gina Federo Ilumar, Jimmy Trino and Anili Trino Perdido, mag-asawa Ido and Femi Don Vandes, Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hibieso, Sir John Luciano and Goldie Juligi Jr., Iboy and Jessica Malabanan, Mark and Merel Mendoza, Johan and Myla Susana, ang aton nga mga kadalagahan, Marlubel Hirota Lorin, Ladel Labalan Gascon, Antipas Piedad, ang mag-asawa Pastor Phil and Marlene Peregrino, Manang Helen Barbasa, Manong Alex Mendoza, and Jet and Susan Carol. God bless you. Pangamuyo kita, amay nga langit nun, balaan, kag ikaw ang tag-iya sa tanan nga kaalam, ikaw gid nagapadayag sa imong gugma, grasya, kag ilabi na gid sa mga butang among labot, pinagi sa propesiya, sumala sa among gintunan subong adlaw. Kabay pa Ginoo, nga samtang kami magatuon, padayon sa mga propesiya, ang mga prinsipyo nga ini amon maaplikar sa pag-intindi namon. Kag ini isa lamang, pipila lamang ka mga tools nga ginbanggit sa among leksyon. Labaw sa tanan, kami nagaampo Ginoo nga pinaagi sa imong balaan nga espiritu. Ikaw padayon nga magagiya sa imong iglesia. Sining ulahing mga adlaw, samtang kami padayon nga tuon kag nagalaom nga sa diin ini nga mga propesiya. Padayon nga matuman hangtod sa imong nga pagbalik, amo na ginaampo sa ngalan ni Jesus. Amen.